Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes, ika-3 ng adlaw sa bulan sang Enero tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan mga balita karon dugay-dugay rat sa dahon ta mga kaaksyon. Level 3 sa Metro Manila sa COVID-19 mga kaaksyon kabayon ta driya sa aton kabay lang nga mangin normal no kag patuloy padayon lang ang aton sini nga pag sinalayong tibisan pa no. Andam lang kita no kay ara lang si COVID-19 ga panagilot pero kung way sa mga sagilutan mapapasgid ini siya mga kaaksyon. Kamusta nga to sini nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad kabayontang Oxlang kamusta sining mga inuras kag ti ang area sang ikaanom nga distrito gamatamat na gidman bisan pano kag sige pa ang pagbulig sa mga kauturan ta sa lubos nga nahalitan sang bagyong Odette mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio! Aksyon Radio! Palakipan nga ginakamusta tang ato sini nga mga kaaksyon sa oriental side sang Negros Island mga kaaksyon, kalakip man sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo, kalakip man sa mga kaaksyon tadra sa Capiz, Aklan ni Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sini nga pag-broadcast. Welcome diri sa inyo sini nga palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kag kalakip man sa aton sini nga mga kaaksyon tubtub sa malabutan sa aton sini nga pagwaragwag via Facebook Live sang Aksyon Radyo Bacolod. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong.
Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa atong sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay dalontang balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacson nga nagpresenta rin sang 2021 accomplishment subong adlaw or subong aga. Kag mga nahalitan sang bagyo sa Negros Occidental may tubtob 5,000 nga financial assistance halin sa National Housing Authority suno kay Gob Lacson. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Dale Salazar unang adlaw sang Bacolod One Stop Shop mga kaaksyon gindagsa online appointment ginadula subong nga tuig mga kaaksyon. Ato ni balona karon dugay-dugay sa isa ka mall diri sa syudad sang Bacolod. Kalakip man ang ato sining balita upod dira kay Aksyon Irek Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Crime rate sang syudad sang Bacolod may pagnubo na kaligad nga tuig suno kay Bacolod City Police Office Colonel Joseph Thomas Marter. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Brian Morden, mga pulis sa Nukpo nga wala na bakunahan magapasa na sang negative RT-PCR test umpisa Enero 6 kag Nukpo 0 na sa kaso sang COVID-19 kabayuntang nga magpadayon ina. Sa balita sa patrol mga kaaksyon, balita ni Aksyon Alvin Graba, kadamoon sang sunog sa probinsya, tinalikdan nga tuig nagsaka ikumpara sa mga previous years. Kag sa syudad sang Bacolod, masobra 6 milyones ka pesos nga balor sang pagkabutang gintupok sang kalayo sa tuig 2021. Kalakip man ang ato sining balita sa out of town mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz. Balita ni Aksyon Roger Gotib, generally peaceful ang pagselebrar sang bagong tuig sa syudad sang Cadiz. Kag entrada sang tuig 2022, 0 case na sang COVID-19 ang syudad. Isa ka mayong indikasyon kabayuntang nga magsigisigi lang ina mga kaaksyon. Samtang sa Calatrava naman nga area, kapulisan sa Banwa sang Calatrava nagapanawagan sa mga nagakapot or nagahupot sang armas lutang isurrender na sa Otoridad for Safekeeping samtang ginaproseso ang renewal sang ila armas lutang. Sa balita naman sa ikatatlong distrito pod kay Aksyon Arlo Ticar, Talisay City, may pinakamadamo nga biktima sang palupok sa nakaligad nga bulan tuig 2022 mga kaaksyon. Samtang sa balita nasyonal naman, mga kaaksyon na 85%, 85% sa COVID-19 patients sa ICU hindi bakunado suno sa Department of Health. Napilasan bangod sa palupok, nagdangat sa 153 na. Kag build projects ang gobyerno nagkagasto sang 1 trilyon ka pesos. Dako ba?
Aksyon Rex Cantong, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sining programs kay tirahon tayo na dugay-dugay, no? I-like lang kag i-share ang atong sining programa by Aksyon no Radio BBB sa Aksyon no Radio Bacolod Facebook page, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kaya rin ang resulta ho sa unang draw sang small town lottery sa atong mga tumalaya sang STL karon nga adlaw January 3, 2022. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 9 kag 16, liwat 9 and 16. Magbalik ang Aksyon, balita, banat, bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balita. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyon tang pamati sa sining udto. Happy pa niya galang kay Ana Sinoro. Salamat gid Ana Sinoro, Jocelyn, kay Dines Richard Tibor Roma. Salamat gid sirs. Reggie Bigot, kay Arnel Podi Samparado, Homalumina, Alohipan Ledesma Perolesa, kay Idmar Kilitar, Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Jocelyn, kay Michael Graba. Ano ni Aksyon Alvin si Michael ni? May lang nga pamati Michael Michael Graba. No? Ayos, sa kay Rofi Libran. Salamat gid Rofi Libran. No? Ana Francisco or Aiza Francisco Aurelio. May lang nga monitor. Loren Diaz Lokban Cosio sa kay Jonard Teves Tabligan. Kay John Bailoses, kay Toto Aligin. May lang nga monitor kay Toto Aligin sa Barangay Banago. Christine Minias Villalobos, salamat gid. And sa iban pa naton nga mga tagpalamati, dali lang ha, kay Chikon Tanay din sa piyak naman mga kaaksyon. Kay John Bailoses, may lang pamati, no? Kay Loren Diaz Lokban Cosio Action Rex, Happy New Year, tanan ko lang da nga pamilya Lokban kag Cosio sa Barangay Kabakungan, La Casiliana. Happy New Year lang wala ko kontak pamilya, wala signal hasta subong. Sige, thank you gid Loren Diaz Cosio sa Riyadh, Saudi Arabia. Kay Gian Resicio, kay James Pingrases ni, salamat gid James Pingrases. And Christine Minies Villalobos, ara naman si Ters Vergara Sancho. May lang pag-monitor, Homalumina, Alohipan, Ledesma Perolisa. May lang pamati sa pamilya Ledesma sa Barangay Kansalungon, pamati gid. Salamat gid. Lorna Delencia from Cadiz. Salamat gid Jocelyn, ara naman. And Toto Aligin. Morning man to. Musta dira sa Banago. Thank you gid Toto Aligin, no? And kay Greg Ostiniani Puertas, may lang pag-monitor, Greg Ostiniani Puertas, watching from Hay Point, Queensland, Austria. No? Going to Singapore, regards lang taga Sumag, Family Puertas, South Homes, Sumag. God bless. Salamat gid Greg, ipabutan niya. Thank you gid Greg. Atiya Kim Eriman, Ging Alib, may lang pamati kay Ging Alib. Happy New Year sa Maxameya Medical Villamonte. Okay, salamat gid Ging, and thank you gid, no? Dira sa taga Villamonte sa Maxameya Medical. Correct ni sa Maxameya. Franklin Tilohio, may lang pag-monitor. Franklin Tilohio. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na standbyan ay manumbalik kita dugay-dugay pagkatapos lamang sini.
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ano nga kahintangan, responsable ang pagbalita. Pagdayon na ipalak na, malasig pero sigurado. Aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 ng aton oras. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad standby. Aksyon Alvin Graba, balita sa patrol, no? Life Extension Coffee Mix anay kita, no? Kaya ang Life Extension Coffee Mix or LF Coffee Mix, ang pinakaunang ready-to-drink coffee mix nga may Hashtag account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni. Nasa tamang serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol kadamoon sang sunog sa probinsya. Nakaligad nga tuig nagsaka ikumpara sa mga previous years o nakaligad nga mga tinuig mga kaaksyon. Samtang sa syudad sang Bacolod, masobra 6 milyones pa ka pesos, 6 milyon pesos nga balor sang pagkabutang gintupok man sang kalayo sang tuig 2021. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagsaka sa 13% ang fire incident nga natabo sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Tanan ina nagikan sa 12 ka mga syudad kag 19 ka banwa sa probinsya. Sa diin sunod diri kay fire o kon FO1 Sheena May Valero, ang spokesperson sang Bureau of Fire Protection Provincial Office. Base sa incident report gikan man sa mga banwa kag syudad, sa 2021 pa lamang Action Rex nakabaton sila sang 214 ka mga structural fire. Vehicular fire, damo diri yung 44 kag ang mga residential kag Ang ano tong 44? ang vehicular fire incident. Tapos 135 ang mga non-structural diri Action Rex na lakip na diri ni balang pagkasunog sa mga kampo, post fire kag iban pa. So kung sumahon Action Rex, yara sila sa 293 ka mga fire incident na tabo within sa bugos nga probinsya. Ikumpara mo siya sa 2020 nga yara lang sa 345. So 293, that is equivalent to 13% ang ginsaka sa sunog Action Rex. Kung sa estimated cost of damage naman sa 2021 yara sa 41,017,000 pesos ang kahalitan sang kalayo, while sang tinalikdan nga 2020 yara lang sa 22 milyones. Nagsaka pagid ang balor sang ukunang kahalitan sang sining sunog. As to sa fatality Action Rex, king consider na lang natabo na bala sang tinalikdan nga bulan sang Disyembre ang pagkasunog o kung pagkapatay sining tatlo ka mga kabataan sa siyudad San Carlos, while isa pa to napatay man sa area sang Cadiz. Suma total 2021 apat ang napatay, while sang fatality man o kung fatality man sa 2020 tatlo gid lamang. So kung sumahon ta Action Rex, ang number of fire calls na lakip na ang kahalitan sa sunog mas mataas ang 2021 sa dinsunod diri kay Valero sa piyak sa mga rekorida, pahanumdom sa mga pumuluyo kagaban pa, still yara gihapon gatuhaw ang accidental fire. Yung tabo siya. Dali lang. Balikan ta si Aksyon Alvin Graba kay nautod ang signal niya sa patrol. Aksyon Alvin. Balik kita Action Rex, nakulang sa charge. Tiyan mo gina. But anyway, sunod sa iya diri Action Rex, isa sa mga nangin problema gid, no? Ang nagatuhaw ang sunog kay bangudman sa accidental fire suno sa iya. Ari ang pahayag ni FO1 Valero.
As per reported, for the year 2021, naka-record kita a total of 393 ka-fire incident. Accumulated na siya structural, vehicular, and non-structural ng mga incidents, Aksyon Alvin. As compared to year 2020, we have recorded 345 fire incidents, in which nagtaas man siya 13%, Aksyon Alvin. Ang estimated damage sa all fire calls nga nabato ni Bureau of Fire. Ang aton nga estimated damage na taas man no sa aton nga tuig 2021, ang aton nga damage nga na record is 41,017,130 pesos. Compared to last year, 2020, naka-record kita sa estimated damage nga 22,041,282 pesos lang. But as to the fatality, ma'am, As to the fatality, sa aton nga year 2021, we have 4 casualties, no? As compared to 2020, last year, we have only 3. nadugang na diri ang natabo nga pagkasunog man sa mga kabataan dito sa San Carlos, ma'am. Yes, Aksyon Alvin, included na ang San Carlos, dira. Sa kabilugan, ikumpara mo 2020, diin ang mas mataas nga numbers of fire incident, ma'am. Nagtaas gid ang year 2021, Aksyon Alvin, no? So, kita sa Bureau of Fire, nagatingwa gid kita sa paghatag sang pahanumdom sa aton mga tagtutagta nga pumuluyo para malikawan naton ang sunog. Ano gid man ang nangin primary nga kabangdanan sang sunog, ma'am? Kalabanan gid, Aksyon Alvin, is accidental. Kalabanan gid ang nagdubli, actually declare fires naton sa year 2021 niya kita 44 as compared to last year 35. Kagdako gid, Aksyon Alvin, ang mga non-structural included na natira, Aksyon Alvin, ang aton mga sugarcane fires gid. Aksyon Rex, kabahin gid lamang ini sang pahayag ni FO1 Valero diri sa Bacolod, 6,530,150 pesos. Amo ni sila, Aksyon Rex, ang balor o kon kahalitan sa sunog na tabo umpisa January of 2021 tubtob December 2021, Aksyon Rex. So matotal may ara sila nga 206 tanan ka mga fire calls na tabo diri sa syudad sa Bacolod. Din ang may pinakamadamo diri nga sunog ang residential 45 ka residential fire calls, Aksyon Rex, nga responderan sang mga miyembro sang Bureau of Fire Protection, while ang iban diri mga non-structural 20, ang commercial is 7, Aksyon Rex. Pero ang maayo diri base sa data nagikan man sa Bureau of Fire Protection sa siyudad sang Bacolod, wala sang fatality ang diri sa siyudad sang Bacolod, pero may injured 5 ang napilasan sa sining sunog. Medyo masako subong, Aksyon Rex, si Fire Chief Inspector Rodel Legaspi sa one-stop shop, no, dara sa area sang Ayala Mall. That is why medyo alang-alang kita makakuha sa pahayag man gikan sa iya. But thank you sa data nga ginapadala niya gid mismo, Aksyon Rex, para man sa sini nga report. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol. Standby Aksyon Dale Salazar sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Live extension super fiber anay kita, no? May connection sa mahigko nga kulon ang manubo nga Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio.
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakaripatan. Salazar kay subong adlaw nag-umpisa ang one-stop shop po. Diraho gindagsa ini mga kaaksyon ang unang adlaw, no? Appointment online appointment gindula subong nga tuig. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Sa detalye sining balita, Aksyon Dale. Action Rex subo ang day 1 sa electronic business one-stop shop at boss diri sa may Ayala mo sa sa may 4th floor Action Rex kag kompleto diri ang tanan nga mga agencies kag offices ang gobyerno nga in charge or involved sa pag-issue Action Rex sining mga clearances para sa pagkuha kag renewal sa business permit. Subong nga daw January 3 kag tutugan ni Action Rex sa January 20, 2022 pero ako diri kay Ma'am Rayos sa Rose Rayos ang Division Head ng Permits and Licensing Division may posibilidad sa Action Rex nga magpalawigan ni until February 2022 pero depende ina sa sanggol ang paglungsod pero traditionally gina-extend gid man Action Rex sa isa pa ka bulan para tagan sang nagakaigo nga tiyon ang aton sini nga mga taxpayers nga negosyante nga magproseso sang ila sini nga mga business permit. So ang Dira lang na sa Ayala, subong Dale. yes, sa may Action Rex ang Ayala Why na Mall. tuya sa NGC? Waay, kaya nila sining Action Rex actually second year na nga diri sa may Ayala Mall ginakandak ang boss bawod last Fourth year. floor na, no? Third floor Action Rex Third? fourth ikapat nga panalgan sa ang silinga mo Action Rex. Actually diri nila liwatin kanda kay damo man sila nabatod ng mga positive feedback nga mas convenient Action Rex, mas komportable ang atong silinga mga taxpayer nga mag-proseso sa ila silinga business permit Action Rex. Last time ang Bureau of Protection Bacolod darat sa Dalom or first floor or ground floor gan Action Rex pero subong nagsaka Action Rex diri man sa fourth floor para isa na lang bala nga hindi na kinahanglan nga magsaka panaog kag mas mapo sa mga taxpayer nga mag-process ng ila siling business permit Action Rex. Ang mga barangay, matamat naman nga nagadamo Action Rex ang ila siling attendance since sila ini ang in charge sa pag-issue sa barangay clearance Action Rex ag everyday gina-check Pinani ka adlaw ning? until January 20 ang original nga schedule Action Rex pero mo parang nag-mention bala ni Ma'am Rayos nga may possibility nga may extend pa until February 28, 2022 Action Rex. Lakit pa rin sa mga adjustment kaya implement sa Permits and Licensing Division Office amo na siya nga wala na subong sang online appointment Action Rex kundi walk-in na gid lamang nila sining accommodate no gindula na ang online appointment kay according sa alert level 2 tubtub sa masaranga nila Action Rex nga mga walk-in sa may Ayala Mall ila sini abi-abihon ang liyag nga mag-proseso Action Rex. Nagapakita dito sa records sang Permits and Licensing Office nga may 22,267 tanana ang business registration sa Bacolod City sang 2021 Action Rex. Doon nga ang mall Action Rex last just yung nagabukas pero according kay Ma'am Rayos kung ang purpose mo is mag-process sang business permit para sa boss, pwede ka na makasulot 9 a.m. sang aga kag tubtob alas 5 sang hapon ang ila sining operation Action Rex. Kaya na nakita natin, observe natin sa may assessment damo nagapila Action Rex pero pagtaligan sa pila ka minutos dasig ang bayaran na Action Rex no sining mga negosyante o taxpayer kung sila madali na sining ginsugo. Kaya sa man diri sa factor na natin ni Ma'am Rayos ang internet connection mo Action Rex nga last time Bing, lili nga nagsapol sa mga telco companies sa Smart Globe dito kay Ivan Pedra. Nati ang concern is dapat matadasig ang internet connection sa mga syudad nga wala labot nga damo nag-work from home, kinaulan mat sa pag-process ang business one-stop shop Action Rex. Aring tingog ni Ma'am Rayos ang pamunot ng Permits and Licensing Division. Oo, nag-meeting kami actually sa Telcom City tungod nga kadamo sang mga concerns nila sa aton nga connections na hindi lang aton nga government nga mga offices plus lagi sa mga BPOs kasi syempre amo man nang ila nga main nga nung connection. Kaya so far do okay naman to kaya do naghatag man ang aton nga mga telecoms nga they are doing their best naman nga magpakayo na nila ang ila nga mga connection the soonest do na. Bali ma'am, wala ko mong subong appointment this year. Yes sir, actually subong walk-in na tanan
So, as long as makaya namon i-accommodate namon, kay tiisin sa mo na bala, wala na kami nag-by appointment, kay tungod nga, wala pa man ta kabalo kung ma-extend ang aton nga business renewal, kag ang aton nga boss. Pero usually, kaka-extend na siya. The usual, kaka-extend man siya, sir. Depende sa SK. Depende man siya. So, last year, ma'am, pilat nga nga yung registration? Well, for 2021, ang aton nga business registration is 22,267. Actually, ang permit licensing office. So, wala action direct sa sa Sunday, wala sila direct ang operation direct sa may Ayala Mall and then ang mga clearances wala man weekdays ka action direct pero sa Saturday pwede sila maka-issue. Pero kompleto na dira kon business ang imo sining kwaon. Yes, ako kompleto action direct sa ang City Health Office, ang OBO, ang zoning, ang City Tourism Office, halos tanan. Ang Bureau of Fire? Ang Bureau of Fire raman action direct sa 4th floor. Magayon Ma'am Rayos kung complete ang imo sining requirements. Importante hindi na sila magwa-guwag ang maglakata. Kay mula hindi na kailangan nga mag-alin sa mga dapat dito sa GCP ang manahong kulubudlay nga ma-travel pa. Pero ako kay Ma'am Rayos kung complete ang imo sining requirements. Di ka gawad ka na? Sa action ninyo, arato magalang abot. Ang balay Ma'am Rayos kung complete ang imo requirements, ma-issue tayo action direct sa imo sining business permit within 15 to 20 minutes kay may electronic signature naman si Bacolod Bing Leonardia. Update ito balita gikan sa Bacolod City walang ka-action nyo. Action dahil sa Lazar mga ka-action sa Pinasa. Labutan ka sa ang balita call service. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Aksyon Dale Salazar unang adlaw sang one-stop shop ti damo-damo gawa ang nag-process, no? Importante lang dang tiara tanan ng kinanglanon para hindi na magbalik-balik bala. Sa mga kaksyon ta, pwede ba lang mag-ubi na may dadidad na mo ng pamangkot gid sa ngalos. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka. Balita ni Aksyon na Marlon Hinovia mapakapitolyo probinsyal kita. Ini may kang tanan sa palayag ni Gob Lacsono nagpresentar sang 2021 accomplishment subong nga aga dira sa Kapitolyo kag mga nalitan sang bagyo sa Negros Occidental may tubtub 5,000 nga financial assistance halin sa National Housing Authority o NHA. Suno kay Gob Lacson. Yaring kaunda sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. May aras ang 21 kapahina nga accomplishment report na ginapresentar si Governor Bong Lacson sa mga aga sa isa ka thanks akon matapos ang gipatagayon nga thanks giving kag New Year's Mass sa Social Hall sang Kapitolyo Provincial sa Maya Sudad sa Bacolod.
So presentar sang gobernador ang pila ka mga highlights sa mga nahimuan kag ang mga pagkilala sa mga personalidad no nga naghatag man sang contribution labi na sa pagpangatubang sang dakong hangkat sang gobyerno provincial sa bahin sang COVID-19 plus ang ining damlaglangin sumalang man nga kalamidad dala sang bagyo Odette. Ining misa kag ang survey nga pagpresent sa accomplishment report ni Gov. Lacson into mga tambungan na sa mga provincial officials kag provincial employees. Aring kabahin sang highlights sa gipalayag ni Gov. Lacson sa bungaga. Gob? Din si Gob? As your governor, I am proud that we did not allow the pandemic and the calamities delay and hinder the delivery of our duties, services, and programs as dictated by law and by our development agenda. It is with honor and pride that I report to you that despite the previous year's precariousness, we had one international award, 7 national awards, and 18 regional awards. Samtang pagkatapos sa press conference ni Gov. Lacson again palayag nga ang damlag lang turnover nga 90 million pesos nga bulig halin sa gobyerno nasyonal pagi sa National Housing Authority on NHA financial assistance in asigali Aksyon Rex no. Financial assistance po silingon walay pinansyal sa mga apektado sa bagyo Odette. Kung basihan ang order sa gobyerno nasyonal hambal ni Gov, ang kada isa ka miyembro sa pamilya magabaton sang tag 1,000 pesos, 1,000 pesos per member, not more than 5,000 pesos. Po silingon 1,000 to 5,000 pesos nga financial assistance. Insigida, may instruction na halin kay Presidente Rodrigo Duterte nga pwede na nga marilis nga nga pondo bisan nga waay pa sang Memorandum of Agreement kon MOA no 90 million maglasiri sa mga adlaw nakabaton man sang information si Governor Lacson halin sa National Treasury nga gin-download na sa provincial government sa Negros Occidental ang mga 40 million pesos. Ini nga pundo ang pwede gihapon ihatag bilang financial assistance but pwede man nga gastuhon sa building materials. Nagkanta si Governor Bong Lacson. Okay, we have received from NHA, although without a memorandum of agreement, but I talked to the GMs of province and they said we can go ahead already and disburse the amount. No, we also have received notice from the National Treasury downloading an amount of 41 million for the province. Aside from the different LGUs, they have also received. No? So very clear that the instructions of the President is to release these funds immediately. So that is what we will do. In addition to the donations that we receive, which we intend to use for roofing materials. Ang NHA is still financial assistance, no? Maximum of 5,000 per family of all of those that were affected. The same thing also with the money from the Bureau of Treasury. We could give it as financial or material. If we hear from the national, they're saying 1,000 per member of the family, but not more than 5,000. So the maximum. Ang sabay naman sang sining pagsaka sang kaso sang COVID-19 bagod man sang Omicron variant partikular dito sa mga National Capital Region kon NCR si Gov mayara sang reaksyon angos siling niya sige lang gyapon implement ang process o pagpangita sa ginatawag nga espas sa mga tawo nga nagasulod sa Negros Occidental hali sa nagalain-lain nga mga probinsya. Siling ni Gov ang posibilidad nga pagpasira sang border permi niya nga ara na permi no labi na nga nagsaka naman ang kaso sang COVID-19 dito sa NCR but diri sa Negros Occidental hambal sa gobernador ara kita gisayapon sa alert level 2 same gihapon ang pag-implementar sa mga protocols
pastataran nga actions dapat i-considerar. Ang preparasyon dapat papakuron pod based observations sa gobernador kung gasaka tong kaso sa bahin sang Luzon ang kakatabo nga doon nagasaka ba ng kaso dari sa local nga level. Ari si Gof Lacson Balikanta angon sa Omicron variant. The same, no? We will still adhere to the S-Pass if you are coming in from outside of the province. History tells us that whatever variant that happens outside of the country comes in, and it also spreads in the provinces, no? So we really just have to protect ourselves, and on the part of the province, as I said, we will continue to be strictly requiring the S-Pass. Especially if the cases start going up again, all actions should be considered. We don't want really another surge, no? But we just have to be prepared. In fact, we're all under alert level 2. The national government has only raised the alert level in NCR to level 3. So they feel that it's still relatively safer in the province. Whatever happens outside also happens in the provinces. Governor Bong Lacson, report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon Malod Herboya. Ka-aksyon din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon Marlon Hinoviya, balita gikan sa Kapitolyo. Katuantang nokpo on standby si Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office naman kita. Mga kapulisano sa nokpo nga wala mabakunahan magapasa na sang negative RT-PCR test umpisa Enero 6, no? Nokpo 0 sa kasong COVID-19 as of this broadcast time. Yaring kaunda sa report. Upod na kay Aksyon Brian Morden sa Nokpo. Aksyon Brian. Aksyon Rex sa umpisa Enero 6 doon nga adlaw. Strikto nang ipatuman sa Negros Occidental Police Provincial Office ang no work policy sa mga kapulisan kag iban pang empleyado sang Nokpo dira nga wala pa nakapabakuna. Action Rex. Sunod diri sa kay Police Lieutenant Abigail Dunascong spokeswoman sang Nokpo, ilagid lamang ginasunod kung ano man ang mando gikan sa National Headquarters kag magapapanaog sila sang memo o kon memorandum sa pag-inform, although nga nakabalo naman ni sila nga dapat sa isa ka bulan magapasa sila sang negatibo nga RT-PCR test. Action Rex sa ila kaugalingon nga gasto. Sunod diri sa kay Dunasco di pag RT-PCR test kasubong pinakanubo 2,500. So medyo gani ang bayan sila kay sino na? Kaugalingon ni Action Rex. Oh, grabe. Ikaduwa sa 2,500? Pinakabarato na 2,500 ang RT-PCR test. Gali? Oo, sa mga pribado kag sa mga hospital, depende kung anong diskarte nila. So kaduha, tiga tumataging-ting 5,000, 6,000 Action Rex sa isa ka bulan. So no kay Dunasco, wala man sang kuan ang PNP mo inang subsidy abi para dira kay ti inang dapat magpabakuna gid. Although nga ang Negros Occidental Provincial Police Office subong may ara na gid lamang Action Rex sang 22 ka mga personnel nga wala makapabakuna. Kag ini sila mga may ara ang 14 diri may ara sang comorbidities. Action Rex so naginabatsyag ang iban diri sa 22 nagabusong kag ang iban diri nagapasuso. Silinte naman kot man ko kay Dunasco kung hindi sila exempted nga papasahon gid sila sa RT-PCR test. Di ang baldiri ni Dunasco ang RT-PCR test abi wala man Action Rex nagahambal nga hindi ka pwede makapa RT-PCR test kung may ginabatsyag ka mo. So requirement gid siya para mapasiguro lang nga ining wala na bakunahan naga-duty sila nga wala sang ginadala nga COVID-19 case kaso Action Rex sa ilang siling nga pag-duty. So kung wala gid sila iya makapasa sa ilang siling RT-PCR test nga negatibo, hindi gid sila maka-report Action Rex. Ari si Dunasco angot sini sa at interview.
pregnant mothers. So, other than that, Brian, I would like to add yan parang celebrate yun na itong mga to, they will pababaan na lang mo, no? I don't know if you know what policy you about this, and this will be taking effect on January 6. Okay. So, ito po sila is magpapasa na po ng RT-PCR test nila. Kasi isasubmit natin po sa regional headquarters and isasubmit din siya sa national headquarters. Ano ba yung RT-PCR test niya? 15, 30? Ilan sa isang buwan? Twice a month. Kasi every 15 days, yes, every 15 days sila magpapa-RT-PCR. So, needed nila yun. Kaninong gasto yun, ma'am? That will not be shouldered actually by the PNP. Issue pa po is sila po. Sila po ang gastos nun. So, medyo mamamahalan sila kung unvaccinated. So, itong Aksyon Rex sa manang payag ni Donasco angot sini sa lang taon na to on January 6 kay magampisa nagid ini sila. Ang nok po may ara sang personel nga 2,378. So buhinan ini siya sang 22 Aksyon Rex halos tanan na bakunahan na. In fact 99.90% na nga bakunado ang personnel sang NOCPO. Wala yun naton ini as of today wala na sang aktibo nga kaso ang NOCPO Action Rex kag sulhay na sila tarantanan. Pero tiya mo to may duha nga na patay sa ila, way naman to nadugangan kag normal na karon ang sitwasyon sang kapulisan. Padayon man ang ila sining pagpabakuna or booster shots sa mga gusto magpa-booster Action Rex sang nasambit iya nga kapulisan. Padungagan ta balita karon sa hapon ang preparation sang NOCPO for 2022 nga elections. Kagi-check naman ng isa ka persona nga nadakpan dito sa ilog nga nagabitbit sang kalibre 45. Kag sa probinsya sang Negros Occidental Action Rex sang nagligad nga tuig 2021 ang medyo madako-dako lang nga kaso sang kriminalidad amo to ang pagpatay kay anay provincial consultant to the hospital nga si Marlton Cue sa syudad sang San Carlos Action Rex. Magluwas sa to, damo man pinatsanay, but according to Donasco, makabig lamang isolated ato kag generally peaceful ang Negros Occidental kaya itong ginpamatay hindi man involved sa komunidad kundi mga personal nila to yung mga away. Galing test sa subong kay Marton Cueto nangin zero pagyapon to. Pati si Rogi sa development to. Bisan pa may padya na gani nga ginatanay si Gob Lacson daw ay pagigyapon. Yes, Action Rex, sulong kay Donasco diri ang kaso niya ato na sa Criminal Investigation and Detection Group. Kumbaga sila na itong gatutok subong Action Rex sa CIDG. Aman ang mga balita gikan sa NOCPO ini sa Action Brian Modern Naganahin sa Pinas labuton ka sa among balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat Kidaksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby na aksyon Eric Magbanwa. Kagang mga kaksyon ta outside sang probinsya, outside sang syudad, sang Bacolod. Dire kita na may tisi kulang balang imo sining lawas sang vitamin C. Kinanglanta magmay tisi, no? Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson. Ayos, may lang pamati Madam Georgia Gargasiran, no? Monitor lang sa radio. Okay, great lang. Good day kay Flaky Kairos kag kay Dennis Richard Tibor Roma. Ayos, sige Madam Georgia Gargasiran nga sa radio ka lang Madam. Rosemary Harsi Pichera, no? May lang pamati kag lantaw subong sang live dira sa 888 Chinatown. Ay, pwede si Rosemary Harchi Pichera, no? Salamat gid Madam Rosemary. Happy New Year manda sa imo, no? Kay Ros Plaque, shout out lang kay Mel Alamilio kag Madam Georgia Gargasira, no? Amado Laduad Jr., Dennis Richard Tibor Omara naman siya. Good noon, sir. Happy New Year kag mayong hapon man sa tagpalamati. God bless. Kay Nolinda Auditor Lapos Aguirre, happy listening lang kag Happy New Year man. No? Ayos, halin sa kay Rochelle Folinso Susana, may lang pamati, Chairlins are nice, and sa kay Arnel Jake, may lang pamati, Arnel Jake, no? Then, Happy New Year watching live in Riyadh, Saudi Arabia. Panamyaw ko sa akon Mama Susan kag Papa Arman sa Villa Esperanza, Tangob. Ayos. Tomas Brunyola, salamat gid. Florencia Villacampa, no? Salamat gid Madam Florencia Villacampa. Ana Sinoro kay Michael John P. Season kag sa taga Purok Brotherhood Barangay Sumag. Salamat gid Michael John P. Season. Diding alohamento sa Antipolo Pontevedra kag alohamento family, no? Happy birthday kay Carda Quisada gali subong adlaw, no? Lisa Joy Ilon Amoroso, may lang pamati, pamilya Ilon, labi na gid kay Tatay Sito dira sa Purok Mabinuligon 2 or the 2nd Barangay Sumag, Bacolod City. Happy listening lang, no? Thank you gid Lisa Joy Ilon Amoroso, Evelyn Pomosino, Angela Liarte Gayon Dato, no? Salamat gid. And sa kay Melchorita Ferrer,
Jamel Di Florendo, salamat gid Jamel Di Florendo. Jonathan Puding, salamat gid, no? Gamonitor samtang sige siya panglibod. Ayos ilibod na yung mga kung ano da Jonathan Puding Angela Liarte gayon dato. Gatamyaw lang sa bata sa Libanon Maricon Castillo kag sa apo niya nga naka-quarantine sa Sogo Hotel sa Manila halin sa Saudi Arabia. Ayos, Angela Liarte gayon dato. Elvira Hilugo from Charito Heights, Barangay Granada, salamat gid, no? Kag kay Gian Resisio gatamyaw lang sa iya good friend sa kay Elaine Palmares Tapayan, a very happy birthday today. Okay, sige salamat gid okay. Jerel Gadudo salamat gid Jerel Gadudo. Ayos. Mayari pa de. Dali lang okay, sige. Thank you gid. Karon naman ang iba na mahinang kalaban. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby sa aton sining pagpanumbalik. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si Gigi Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No?
sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, ito ka nagdamo din ko dito at that time. No? Simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo din sa nagdamo dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment, mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since